Yaring nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Agosto. Una sa balita lokal. Nagmando si President Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Public Works and Highways nga pasabton kag i-blacklist sa mga palpak nga mga kontraktor nga naangot sa iya sa delayed kag palpak nga flood control project sa Iloilo City. Kasunod din sa iya pagbisita sa flood control project sa Section 9 kag 10 sa barangay San Isidro Haro. Gilayon naman nga nagtukod sang team ang Central Office agon imbestigaran ang mga proyekto sa syudad. Ginkilala sang Philippine Red Cross ang Bombo Radio Iloilo nga flagship station sang Bombo Radio Philippines bangod sang dako nga papel nga gintungdan sini sa pagpasiguro sang bastante nga supply sang dugo. Sa 24th Blood Honors Awarding and Recognition sa Iloilo City, ginpasidunggan ang Bombo Radio Iloilo bilang isa sa top performing blood service partners. Ginhatag man sa istasyon ang Exemplary Blood Service Award Jade. Ang collected blood units from the whole year round is being tallied, and Bombo Radio Incorporated was recognized as one of our top contributors for the yearly Dugong Bombo event. Si Dr. Carlo Nolan Carado, Blood Center Manager sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Sa Balita Nasional, ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang laing nga nagapostpone sang barangayan sang Guniang Kabataan Elections 2025. Sa baylo nga Desyembre 1, 2025 ang eleksyon, ginsaylo ini sa unang nga Lunes sa Nobyembre 2026. Pati gayunon man ang masunod nga barangayan sang Guniang Kabataan Elections sa kada 4 ka tuig. Ginpalawig man ang mga termino sang barangay and SK officials sa 4 ka tuig, halin sa anay 3 ka tuig. Ginbuyagyag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga 15 sa mga kontraktor gid lamang ang nanginpulos sa 20% sang kabugusan nga 545 billion pesos nga budget sang flood control projects. Sa 15 nga ini, 5 ang may kontrata sa halos tanan nga rehiyon sa bugos nga Pilipinas. Ginlunsar man siyang presidente ang sumbong sa Pangulo website. 20% of the entire 545 billion budget napunta lang sa 15 na kontraktor. Sa 15 na kontraktor na yan, 5 sa kanila ay may kontrata sa buong Pilipinas. Nagdesisyon ang Senado nga i-archive ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. 19 ang nagboto pabor, 4 ang nagpamalabag, kag 1 ang nag-abstain sa sining nga mosyon. Ang nagboto agud kontrahon ang motion na mosunday Senators Tito Soto, Risa Ontiveros, Bam Aquino, kag Kiko Pangilinan, samtang nag-abstain naman si Ping Lacson. With 19 affirmative votes, 4 negative votes, 1 abstention, the motion of Senator Marcoleta as amended by Senator Joel Villanueva and to transfer the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives. The same is hereby approved. Ginkakas si General Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police o PNP. 85 kadlaw sini nga ginuyatan ang among nga posisyon. Antes siya ginbusna ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Ginrason ni President Bongbong Marcos sa pagkakas kay Torre amo bangod wala ini nakasunod sa isa ka partikular nga direktiba sang National Police Commission nukon na Polcom. Salamat din sa mga naawa sa akin, ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Sang ulihi ginapoint ni Marcos si Torre bilang General Manager sang Metropolitan Manila Development Authority, ukon MMDA. Sa Balita International, hindi magdubo sa 10 katawo ang patay sa bayolente nga hublag protesta sa Indonesia. Nagugat ang kaakig sa mga tawo sa dako nga bayad kag allowance para sa mga miyembro sang parliament nga ginpaibuhal pa sang kamatayon sang isa ka delivery rider nga ginbungguan sang police armored vehicle. Ginkaakigbahan sa mga pamuluyo ang kapintas ng awtoridad kag ang korupsyon.
Ginpangsunog nila ang mga building kag nagbato sila sa mga pulis. Base sa Human Rights Watch, masobra sa 3,000 ang ginpang-detain kadungan sa nga mga protesta. So ang mga police stations ginsunog sa diri sa Jakarta, ang malapit nga building kag sang malapit sa police station ginsunog nila. May napatay gani dito tungod sa suffocation. Tapos may bus waiting areas ginguba nila. Sa balita sa hinampang, naghimo sang maragtas si Alex Iyala sa patagsang tennis matapos naging pinakauna nga Filipino player nga nakadaog sa singles match sa Grand Slam sa Open era. Sa US Open sa Flushing Meadows, New York, USA, ginlotos ni Iyala si world number 14 Clara Tauson sa Denmark sa first round. Iniman ang unang hampang ni Iyala sa main draw sa tennis Grand Slam. Natapos naman ang kampanya ni Iyala sa 2025 US Open matapos ginlotos ni Cristina Bucsa sang Espanya sa second round. You know, to be Filipino is something I take so much pride in. And you know, I don't have a home tournament, so to be able to have this community here at the US Open, like, I'm so grateful that they made me feel like I'm home. Sa balita sa entertainment, ginkumpirma sang aktres nga si Bea Alonzo ang iya relasyon sa negosyante nga si Vincent Ko. Ini kasunod sa binulan nga public speculation matapos nakitaan sila nga magkaupod sa travels. Engaged anay si Bea kay Dominic Roque apang nagbulaganay sila sagtong 2024. Ginkumpirma naman ni Liza Soberano sa publiko sa 11 nga tion nga bulaganay nagidman sila sang aktor nga si Enrique Hale. Halos 3 katuig na sila nga nagseparar sang bana sa suno kay Liza apang wala ini nagpahibalo sa fans bangod suno sa iya amo ini ang request sang aktor. Ginsaysay man niya nga beautiful breakup ang natabo kag mabudlay man para sa iya bangod palangga niya si Ken nga iya ginatawag nga childhood best friend kag iya man nga first love. It was so hard for me to actually break up with him because I love him. I still love him as a person. When I look back at like our time together, I just see good moments all the time. And he's like, I think of him as like a childhood best friend. Imo na batian ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Agosto. Masunod na ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Setyembre.